Kapin sa 47 ka mga tawo rong patay sa Southern China, partikular sa Guangdong Province, tuga it historic flooding ag landslides. Suno sa state media, pagagauman parong magapnagon nga pagbaha sa nagkasari-sari nga parte it nasambit nga nasyon. Kapin sa 38 rong kumpirmadong napatay sa nasambit nga pungsod sa sakop it Meizhou City nga nagdugang sa siyam ka tawo nga naunagon nga na-report nga binawian it kabuhi. Kung nagtaliwan nga Domingo rong Southern Fujian ag Guangxi Province, hay naka-eksperyensya man it landslide ag pagbaha. Tuga it pagbubo it ugan kung sa siin sang ka estudyante rong patay sa Guangxi matapos nga mahugog sa tubig ag nasapuan nga nagapaganggaob, daga it mabaskog nga pag-inugan. Para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo, ako si ka K5 Rio Trico. K5 News FM.